Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian, diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in the marketplace of ideas. Public affairs and current events coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters of Filipinas Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Manila Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:08 na. Pasensya gina kay may ara sang nagluntad nga trip off diri sa studio sa Aksyon Radio Bacolod. Nano ini natabo, mandali lang. Kay may advisory actually nga ginpagwa. Ang taga NGCP, pero may ara sila sang obra sunod pa nga inadlaw ho. Pero tinga sumong do si gining trip off, dala bala ini sa malain nga panahon. Aksyon Hotline. I-check talang karon sa taga Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Amo man sa iban nga mga electric cooperative sa bilog nga Negros Occidental, kumusta ang sitwasyon na sa inyo? Way man gid bagyo, way man gid kita sang weather disturbance mga nakita magluwas abi sining balita karon na sang pag-asa nga may ara LPA sila nga ginatutukan o kung nasiplatan. Aksyon Hotline.
Welcome na diri sa inyo palatuntunan action hotline sa nasiling ko na. Webes kita karon nga presentation Febrero 6, tuig 2020. With action Oliver Pason sa technical side, backup ta karon nga aga si action Elry Dutilios, upod manaton si action Dorel Cabato. Action Hotline. Ako naman aksyon at tayhupon sa kingin diri sa ato na pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9. 15 karon nga agas usual, magadala kita sa ino sa pila ka mga update ka mga balita karon nga daw. Action Hotline. Ano mga dalag ko nga mga balitaan ta kag sa aton sining nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ang record subongo sang kaso or mga nagkaramatay nga persona bangod sining 2019 coronavirus or novel coronavirus nagdangat na sa 526. Lawig ka ang kadamo na no? Sa mga individual nga mga nagkaramatay bangod sa sining virus. Now, gatinguwa man ang magkapungsuran nga makahimo sang tikang at least na madipensahan kag mapasiguro nga wala na sang madugang pa makapangita sang solusyon ano ba lang pwede nga makabulong sini kag makapauntat sa virus. Now, tidiri sa aton sa Negros kag Bacolod may gin set up naman no nga aton sini nga gobyerno lokal kag sa probinsya para nga mapakigbatuan kag may preparasyon kita kontra sa sining coronavirus. Action Hotline. Pakaroon na na ang pilang ka mga update, mga kaaksyon sa exact nga numero. Kay kada oras may mga developing stories kita mo nga ginabantayan no? Angot sa sini nga balita. Nano pagid ang pilang ka mga talakayan tang tutukan na karon nga aga. Action Hotline. Ang Department of Education nagpapanaog na karon sang mando no kinahanglan ang tanan nga mga eskwelahan hindi na pagdayunon pagsigihon ang ilas ni plano nga magpatigayon sang field trip no sa ilang nga mga estudyante. Action Hotline. Di isa man na sang tikang nga ginahimo karon sang DepEd to ensure nga hindi man mabutang sa risgo ang ikayang lawas sang mga kabataan nga ma-expose sa field trip. Kapin pagid kung ang ila sinipadulungan mga lugar nga madamo sang publiko nga nagakadto. Action Hotline. Kag syudad sa Bacolod, istrikto na naman kung magapatuman sang no segregation, no collection policy by March. Action Hotline. Pamangkot, kaya tanani ang education nag-level off na bala ang paminsaron ang utok sang Bacolod nun nga magkambal sila tiukin na niya. No? Wala na ni problema. Sige-sige tayo yun na niya. Bali masunod na kag mag-practice na ni ang mga kapurukan kapin pagid sa tagsag kapanimalay nga mo ang may dako nga rule or papel sa implementasyon no, sa pag-segregate sang basura. Action Hotline. Amo na sa parang pinakamadalag ko mabalita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline sa gihapon Webes kita nga presentation February 6, 2020. Action Hotline. Sa aton nga mag-action nga nagamonitor hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online ang inyong mga mensaheng gipadala karon sa Facebook page pagi dira sa available nga chatroom aton ina tutukan kag ay sa isahon no, nga basahon na. Action Hotline. Magluwas sa Facebook Live, pwede man kami. Ninyo mapamatian, paagi sa YouTube, na dira may available man nga chatroom nga pwede nyo padalaan sang mensahe. Action Hotline. Pero kung wala kaya chat, why kayo mo sa Facebook account, why ka man internet connection, no worry. Pwede gyapon makapartisipar pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Let's go to work na diri sa inyo palatuntunan action hotline. Now, antes naton balikan ang PDMP, check ko lang tani kay ang tiyempo ta daw kalain bla.
na although nga ang advisory sa pag-asa may ara sang northeast monsoon nga na epekto sa Luzon. Alas 3 sining nga aga may low pressure area nga ginabana gina-estimate sa tanan nga mga data karon sang pag-asa nga ara sa 705 kilometers east na sang Davao City. When you say and when you talk about Davao City, nga ari bala sa us-us iya sang Mindanao area, ang LPA, ang balantayan, ta kay pwede magtimbuok na nga makalabot sa aton di ang epekto sa Visayas. Action Hotline. Kapamahaw pa ko no taga PDMP, ti karon na lang no problema. Why ginaya problema Action Hotline. Dili lang ko, ma-shift kita na very quickly. Of all the preparation and of course, ginahimo karon sa local government agencies, nga mga preparasyon kag subungman kampanya agod nga hindi dali-dali why balasang epekto kag may mga plano nga ginahimo, may mga activities sa pagpamuno sa Department of Health agod nga ining mga patient under investigation kag ang pumuluyo nga may mga sintomas madasing maaktuhan sa aton sini lokal nga gobyerno. Action Hotline. Diri sa aton sa Negros, if you remember, ang balita kagabi, may panibag-o naman no, nga na-record nga daw may ara sang simptoma. No, nga ini ma-consider as patient under investigation. Klarohon ta nga when you say patient under investigation, why na nagakaulugan nga ina siya nga individual or persona positibo na sa coronavirus. Action Hotline. Amo na ha, kay may iban nga pagkabati nga mayara naman sang person o patient under investigation ay ang ginapalapta sa Facebook nga may mayara naman sa bakulod niya mayara naman kaso liwato. Action Hotline. Hindi inaamo. Now ari, damo sa mga ban nga papanaog ang gobyerno ta. But because of this coronavirus, ambot na talakay ni sang taga-regional tripartite wages and productivity board, ang labor sector, labor groups, ang mga utod na to iya sa may area sang Boracay. Anong sitwasyon nila tuman? Ilang mga nagatrabaho to because sa pamahog sining coronavirus, ano apektado man ni sila subong? Action Hotline. Ang mga empleyado nga nag-obrato nga damo foreigners nga nagkadto to, tinano ning status man kag may mga ban pa iya nga do hindi ta maintindihan not because of the coronavirus kundi sa mga pagmaltrato sa mga OFW ay yawer sadya ni kay damo isang pati mga OFW dino nagkalalitan niyo kag tinanong epekto sila in general. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is Mr. Winnie Sancho, ang labor representative sa RTWPB, kagawa Secretary General. Sir, may ngagasimo. Yes, Art, good morning. No? Labi na gid sa aton mga workers na nagpamati sa imong programa. May ara man coronavirus kag wala ang mga ordinaryo nga mga trabahante. Sir, do ay may malingkang do, way naman ga sa pakid masyado bangon nga kun way kagalitiligangon maobra kag no? Yes, but unfortunately, Art, no, directly or indirectly, ang aton nga labor sector mapiktuhan ini kay man ang coronavirus is not only an important social and economic concern, but it would also affect trade and industry, no? Mm-hmm. Like for example, ang sa aton sa sa ginatawag naton sa Boracay, no? May mga pila na ka establishmento dito nga wala sila nagbukas ang ilang mga restaurant, hotel, kaya wala na sang influx ng Chinese tourist mo. So, ang ginatawag naton nga mga tourist-related jobs like tourist guide, mga waiters na nagaka-cater sa needs sang sa mga turista, si kuan na apektado na, no? So kinanglan tagaan ini sang pagtamod sa gobyerno para hindi sila magdugay ang income na ginatawag. Ikadua, ang mga cancellation sa aton flight, no?
incoming kag outgoing sa China, Mm. ma-apekta man sa aton nga airline industry. Okay. Karon paano ang aton mga cargo workers, no, kung wala sang flight talent sa China, wala sang turista nga nagasulod, kundi mapursa man sila mag-downsize, no, sang ilang mga personnel, no, Mhm. in order to prevent losses. Namoy nang inatanaw naton locally, Art, but worldwide, may epekto na siya because as of now, ang Cathay Pacific is asking 27,000 of their employees to take a leave, unpaid leave of absence Mhm. because of this INCOV, no? And about 700 Filipinos are about to be deported from Malaysia, no? Because of INCOV phenomena. So amo ni bilang aton mga pananawan nga kung hindi ini mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod, magalapta, no, ang adverse effect sining INCOV on labor and employment, including management, no, because we will be facing industrial problems in industrial relations. Yes, sir. Hindi Yes, sir. man lang Mhm. gulping nga palinon mo ang tao dahil mo kinanglan may may justification ka to usually dire ang magkatabo ini nga tawag natin bala to prevent losses, mayara downsizing, re-engineering, kag redundancy, no. So amo na siyang epekto, Art, sa aton labor force as speaking as a labor advocate. Mhm. So, ini siya may seryoso, no, nga epekto kung lang tawon tagid sa pangkabilugan. Yes, sir. May ara gid kag ang aton siniginatanaw pa kay kung i-extend ang ban sa Hong Kong, there are about I think 15,000 newly hired workers na domestic helpers na hindi maka-ubra sa Hong Kong. Wala ta padagin wala ta padagin factor din ang ginatawag naton mga returning workers OFWs nga alin sa Hong Kong. So may epekto ni siya sa aton OFW, pagti of course sa aton nga remittance, no, from other countries. Mhm. Now, of course ang workforce ta, especially kung subong grabe ang epekto kung ang ginahimo gid nga pag monitor, no, ang mga safety nets nga ginahimo sang mga government agencies. Amo na gani siling ko doon nasa pawan ng iban nga may issues nga ginatubang tabla, issues ang posible pagtimbuok sa presyo sa mga balaklon bangod sang train law. Nasa pawan siling virus, so kag iban pag nga may issue sa bahin sang labor nga doon hindi niya masapakan. So kung nag-ari kita tanan, nakasintro kita tanan sa isa kakagaw nga pwede makapatay sang tao, ya Sir Winnie. Kaya mo gani nga samtang ginakonsiderar naton nga ang INCOV is a very important and vital issue, ang aton tanawon taman in anticipation, no, ang long-term effect ya sini na ang labor sector maapektuhan man. Pero abino nga na tingala kita nga ang mga face mask nag-out of stock. Na, Gali kaya ang isa ka kompanya na nagaubras ang face mask nga siling nila nakaproduce na sila about 400,000 pero kulang gyapon. Ang material gali, Art, magaling sa China man. sus. Siling niya ang amon stock na ubos na nga material. Paano kami makahimo liwat kay wala flight halin sa China. Kaya mo na siya ang mga epekto sina nga ang iya nga kuan ang ramification sa bala, Art, masyado kadamo, no. Tiato niya ginapaabot talang ni sa gobyerno, no, but they are more in the position to exercise value judgment when it comes to priority, no, in their campaign against INCOV and its preventive measures. Now, dito sa Boracay, lately nakaistorya ka mo sa mga grupo dito abe sa labor organization. Nanong ginahimo nila, sir, since nga tinagsira tong iban nga maginaubra nila temporarily, why na sang nagakadto nga foreigner, apektado gid ang ilang kita. Ti ano tong ginahimo nila? Kaya mo na mudla kay no work, no pay mo.
di kung wala obra, kundi wala man bayad, so makumpel sila nga mag-resort to other sort of income, no? Nga depende sa malabutan sang ila skills, no? That is why gani ang akong daya suggestion, dapat may alternative measures mga kwao ng gobyerno Pero abis na mga livelihood assistance, no? Iban pa nga mga income generating projects, no? Which I will propose to the board in our meeting this coming February 13 or 14 hours. Para nga may sila, may livelihood man sila amid this threatening effect of unemployment. Yes. Kag subong na kumudlay mo gining ipamilit kay kapin pa coronavirus no virus niya ang nag-epekto ti ang mga commercial establishment to lang ano nang balon nga tinga nga temporaryo kamo anay nga mag-untat sa inyong negosyo ti masiling sila ti sino yang paano kami alangan kami bukas ni way makami ang mga quandary customer. Correct, no? May rason sila Mr. Winnie Sansong ginapamatian kay Tisubong kung lang tabuntang Negros Occidental and City Government of Bacolod, may mga initiative kag effort na nga nakita naton ginatinguan nga maplastar ini sa insakto nga perspektibo. May pag-organize na gani mo kung paano gid makuanbla hindi na magtalang-talang mga information, hindi masynchronize. Sir Win, pasensya, ginutod ang signal ta? Okay. So, amo na gani ang ambal na ako nga may meeting kami sa Boracay sa Regional Wage Board, February 13 or 14. I think this is one topic that we have to raise, no? Paano karon ining mga workers nga madulaan sang temporary sang employment sa Boracay because of the effect of income. Anong mahimo sang duli ni sa ila sang gobyerno para nga may araman sila tawag naton supplemental income. Yes, sir. By the way, follow up ko lang si mo. Samtang nagilapit, saan itong deadline nga pwede pa makasubmit sang exemption ang pila ka mga hanay sa negosyante parte sa implementation sang wage hike? I think they have until February 17, 2020, no? Timing gid nga sa sunod nga mga meeting nyo, lapit na lang? Oo, amo man gani. Kaya para nga may baluan sining mga businessmen na may time pa sila to file petition for exemption. Agud tong hindi sila pwede sila nga hindi maka-implement for 1 year sining wage order number 25 hours. Sige. Kaya pas posted, Sir Win, kung anong mga updates. Salamat sa time. Good morning. Yes, thank you and good morning. Action Hotline. Mr. Winnie Santos, ang General Alliance of Workers Association or grupo sang gawa, no? Ginkuha talang sa iya ang general karon ang effect bara kay of course ang tanan halos ginabantayan ta ang ang epekto sining tialin sa negosyo. Gakuluriit ang mga negosyante kapin pagid ang mga tourist destination. Bangod ngang number 1 nga apektado bangod sining nagapadayon nga scare sa ginatawag nga coronavirus. Amo ang entry sang mga turista na nga ginakabalakan nga basi kon infected o kon mayara sang coronavirus. Nagatagam ang aton gobyerno, ginalimitahan, ginasiguro nga magsulod ini sila, may self-quarantine nga mga proseso antis tugutan nga magatiner o magkadto sila sa pila ka mga lugar, no, kon tourist spot. So tourism industry is one nga affected. Dito sa Boracay, amo ning problema suno kay Mr. Winnie Sancho, kay may pila na sila dito ka mga grupo nga ara sa idalom sang labor sector nga nagaproblema kay no work, no pay. No kon dito kaya ti kun way ka karon trabaho mano ka, no? Kun way ka income, ano bakal mo abibugas?
Tikon way ka bugas, ano tigangon mo? Way ka kaunon, tingwa mo sa uli, tigok. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Radio Philippine Standard Time, alas 8:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subong aga mayara ko sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo, garantisado, inyo gid masaligan nga produkto. Ini among Santon Plus Herbal Soap. Sa mga luyag nga magputi, magkinis ang ilang mga panit, mag-usar gid kita mga ka-aksyon sang Santon Plus Herbal Soap. Kaya ang Santon Plus Herbal Soap, himo sa natural nga mga ingredients. Kag sa So, 43 na. Now, pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang. May lang pag-monitor dira kay paring Ken Alonsagay, kay retired Colonel Placido Hintulio, Emily Monsali Cubol, Emily, ang Barangay 28 to, gamonitor man, Mercy Sar Lauron Leonor, araman si Maninoy Alex Paglumutan, dira sa may Palawan. How are you? Thank you. Si paring Ray Walter Pinunggan. Pare, kumusta ka na? Joseph Pacifico, Arnel Dronia Baricar, Antonio Banday, Dani Alcoriza nung dan, kumusta? Joy Archibal Landero, araman si Dindong Guzman Severino. Sir, good morning. Gamonitor man si Joseph Pacifico. Si Manang Jean Pavilion ng Jean, morning. Cory Soliva sa Wuhan, China. Ay, atos gali ito si Cory. Ate, sige, i-check na ito sabi. Kaya dito sa mismo sa Wuhan, basi magka-istorya kita to sa iya. Action Hotline. April May Liardo, Nems Ag Samusam Gabito, Andrea Amanda Jaime. Morning. Daisy Binyomingan, araman si Manang Mikmik Pungyan. Good morning. Tanan nga mga family ko da sa Pinas. Dako gin nga epekto ang pagban like sa mga nagpuli sa Pinas hindi makabalik. Paano ang mga lapit na expired ang visa nga gahulat pagbalik ang pag-renew
May mga contract sila, paano kung i-terminate sila? Paano ang mga pamilya? Nan, amo nang dako nga problema. Just Lim, ara man ga monitor si Emily Monsali Cobol. Sa Kuwait siya, morning lang kuno sa pamilya da sa Mulubulo. Primo John Dimisana, good morning. Nya amigo ta Inday Hamelo sa Margidos. Ang ayan gid magdirektor sa Sineco. No? San Carlos City may madungka nga barko. Nabalita na primo. Galing sila sa Coast Guard, di man ito magpalapit sa kilid sa baybay. No? Giselle Itabag Alvarez, Sir Fred Trahiras Jr., may bago naman yung promotion ni si Sir, hindi lang provincial o regional director sa BFP. Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, Congressman Carlos Isagani Zarate, good morning, here na Pamplona, Las Piñas. Ako ni sa kay Sigfred Zapa, good morning, Buhay Julingo, Martin Gonzales, Dan Islafor, Jolie Sierra, Pablo Santos, Marnit Jan Nagrega Sabilida, salamat gid sa inyo. Oyen Colmenares, Madam, morning, harapan si GRT Ra. Salamat man kay Nelson Magbanwa, Rodilia Catalia Bulandres, Bakjiba Bisigio. With regards to the song choice of Barcelino, hindi na lang niya Anay. Ang kanta, iway ko lang ni Anay. Nagamonitor gid riya sa Dubai sa inyo program si Jesse Rombenes. Jermel Trinidad Kabuhayon Imensino. Gamonitor man na. Salamat. Bea Jonathan, Jonalyn Sibalya Pinida, paring Basti Girin. Oy, happy birthday sa asawa niya. Nobya isang una pero asawa ni Subong, Madam Jenny Rose Ribostri Girhin. From your driver, bodyguard, chief masahista, nurse, Dr. Kagbana. Ay ka very good sang amigo ko, sang kumpare ko. Salamat gid Barea. Mary Grace Junior Fermin, good morning man. Ernie Morales, thank you. Katuan ko si Action Alvin Graba. Dugay-dugay ingagawon ko si Councilor Inisito Novero. Pero unahon ko ring balita ni Action Alvin, very interesting. Ano ini? May isa ka video, actually gina-check ko pa ganing video kay wagi ko personally kita pas ni. Ang balita nga may isa ka pastor nga naglapak sa imahin sa Santo Niño, dugin lapak-lapak sa video. Nag-trending ara siya subong kaupod ni Action Alvin Graba. Nano gid ang background? Sinikag paano nga nagdangat sa kasubong sining sitwasyon nga may linapakay sa Santo Niño. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Direkta nga nag-report, actually iway di siya sa Bacolod subong. Action Alvin, good morning. Art kita diri sa isa ka lugar no sa Banwasang sa South Bala Action Art in relation diri sa isa pastor nga nag-trending matapos nga ginlapakan ang imahe sang Santo Niño tubtob sa Mabuka Action Art. Natabo ini Action Art sa isa ka lugar sa Port Road, Lacson, main road di siya sa main church ni sila Action Art sa River of Life Church in relation ang ining River of Life Church Action Art amo ni ang ginakabig man nga mga pastor nga born again Christian no. Pero diri siya nakabase sa karon sa southern portion sang probinsya sang Negros Occidental. Again natabo ang ining paglapak sa imahe sang Santo Niño tinadikdan lamang nga Martes nga nakuhaan sang video gin-upload, and that is why nga nag-trending Action Art kag madamo man sang nag-komentar bahin sa sini nga pastor. And we have Pastor Christopher Gayuba. Action Alvin, dali lang no. Kundi ang natabo sini intentionally nga nag-record sang video kag gin-upload o kung may ara lang nga nakakuha sa video kag do may seremonya gid nga lapakon sang pastor no anong tabo ko no? Action Art, we have the initial information nga ang ining imahe sang Santo Niño nga surrender ini sang isa nila ka parokyano matapos nga na-convert into born again Christian. Pero pamangkuton sa si Pastor Kumbala may seremonya ini o ano gid ang prastada nga may intensyon o kung
may intensyon sa paggaguba, paglapak sa imahe sang Santo Niño Action Art. Sige, Kaya Ben. ending siya mo, we have Pastor Christopher Gayuba. Pastor, live ka subong sa Action Radio Bacolod. Ano gidya ang pinaka-intensyon ta nga aging guba, ginapakan ta ang ining imahe sang Santo Niño? So I'm talking about spiritual, sir. So, sang ginlapak ko, sir, kumbaga may conviction kami nga amo na siya nga ina-share kung tuuhan sa sangtanan nga mga tao, sir. I believe nga ang tao mapa-imperno gid. So kung ambalon mo, sir, ambalon nila nga respeto, so respect namon. So that's why dira namon sa sulod simbahan. So may ipagpakita to namon because nga nainit kami sa sala, hindi sa tao. Init kami sa sala nga kasi nga ilikoton. So I believe nga the Bible says, I am a jealous God and there is no God apart from me, sir. Sir, magambal ka, hindi ka mo akig sa tao, akig lang ka mo dito sa imahe. Nga ano Yes, ang pinaka-main nga rason? Ang pinaka-main, sir, hindi kami akig sa tao, love naman ng tao, palangga naman ng tao. So ang akig namon, sir, sa sala, nga amo na siya sa mga imahe. Hindi kami, sir, akig. Nga ginasamba sang tao. So gusto namon, sir, nga ipalapnag ang truth. Ang truth, sir, ipalapnag namon para may kindihan nila, para makabugtaw sila sa kamaturan, sir, nga hindi gili makaluwas sa ila nakabuhi. Ang paglapak mo sa imahe sa Santo Niño, sir, gintaagi man ninyo sa isa ka seremonya base sa pamaagi sa inyong simbahan or ginlapak ninyo with intention? So, anyway, sir, with intention, nga ginlapak ko to because isa ka rason, sir, init ko sa sala. Because ang ginalinan ko, sir, dira ako nagalin, ang ginalinan ko, grabe ang linan ko, so wala sang transformation nga natabo sa akon nga kabuhi. So diri ko nakita, tang nagbasa ko Bible, tang nakabalo ko sang kamaturan, dira ko nakita, nga inagali, isa ka patalang, kag isa ka patalang nga ang tao matalang gid kung wala sila gabasa sa Biblia. So kung i-judge ko nila, sir, wala ko mimo, palangga ko sila gyapon, kag hindi wala ko sang word nga i-against sila. Because according to the word nga naibaluan ko, kag naibaluan ko subong nga amo na sagri isa ka patalang tungod nga nagbasa ko sa Biblia, ginbasa ko tanan. So init ko, sir, sa sala, kag gintudloan kita sa muna sa hindi insakto nga pagbadudlo nga which is ginpatiyan ta until now asa sa mga kabigulangan ta. Sir, naghambal ka dara kahalin. Ano mo sing ganon? Nakakita ka na sini, nakaluhod ka sini, gin-praise mo ni ang ini nga imahe. Ano nga religion mo sa una, sir? Okay, sir, sa una is ako, Katoliko. So isa ako sa sakristan. So sa sakristan ako wala gid sang pagbago ang kabuhi ko. Instead sa una sa sakristan ako, naging kawatan ako sa simbahan. Naging drug addict ako, naging gingamit ko na ang imahin para mangwarta sa mga tao, sir. So, sang naibaluan ko, nag-ibigid ako, sir. Naibaluan ko, kag nagbasa ko sang kamaturan, nag-ibigid ako. Sang sina ang kamaturan nga hindi iglit-widi, kaya daw ginagamit lang natin pangwarta ang ina, nga ribulto, nga ginalibot. Kaya isama ko sa muna sa Kristangin, sir. Damo, ilikoton sa simbahan sa muna sa panahon ni Father Cadena sa muna. So, wala ko nakita ang transformation. Kang nagbasa ko Biblia, sir, wala ko, sir, pati sa borlagin niya sa una. So, gitukid ko ang kamaturan, gitukid ko. Kag nagbasa ko Biblia, kag dira ko nakita ang kamaturan, kag nagibi ko sa Lord, patawaran nga ko sang kapatawaran sa Ginoo. Lord, amo nagli ang kamaturan, kag after, sir, init nagig ko sa sala, kag init ko sa mga ribulto nga ina. Sir, kumo ari ka diri sa Southern Negros. Diin exactly nga lugar dito natabo? Actually, nakabo to nga sa paglapak ko dito sa First Street Lacson sa mismo sa simbahan, ginamon sa sulod, sa ngamon nga simbahan, gid. Ano nga adlaw to? Martes, sir, ng February 4, mga muna, sir, Martes. Sir, sino nagkuha sa... Sinilang nagali? Yes, Action Art. Sinilang last Tuesday lang, February 4. Okay. Oo. Sino nagkuha sa video? O intentionally nagpakuha o nagpakuha ka sa nagpakuha ako, sir, sang video. Ako gid mismo, sir, nagpakuha sang video to, sir. Na para ipalapnag sa mga tao nga sala ang inyong kalitindugan, sala ang inyong nga prinsipyo sa sini. Kag wala ni sa gaom. Kag kun mambal sila nga gabaan kami. So actually, damo pag sir na pang buka ko, wala ko lang gid video, pero wala gid ko gingban. Bless pag dito sang Ginoo, sir. So may plano siya nga katuan ni mga dagko nga churches nga kag panglapakon to. Galagit katig-ago tong iban nga santos nga kahoy, no? Dahil lang nautod si Action Alvin Graba. Now,
ang gina-interview na Action Alvin Subong, parte ini sa natabo nga insidente nga isa ka pastor, born again pastor, nga bangod sa kaakig na nga nagapati siya nga sala ang pagtuluhan sang mga Katoliko. Hindi kita gusto magpahibag mo kay siling ko din ni right time subong nga maghalaki ni naway kita parte sa religion, pero ti ari gintapak-tapak yung Santo Niño kay siling niya salagid, no? Salagid ina ang pagpati sang simbahan. Ti damo pagaling mga santos, oh. Siling ko ba si makakasugata ni si pastor sa mga nagalilibod blakag iagaw ya kag lapakan kag basi mag-inaway siya sa manuglibod bla. May manuglibod diyan para commercial purposes lang nila mo. Action Alvin, sorry na utod linya ta. Action na art sa pastor, sino nag-upload? Base may mga tao nga nag-upload o ikaw mismo nag-upload sini para? Ako mismo, sir, nag-post sila, sir. Okay. Okay. Sir, how about base may ibang dring? Hindi, puti pareho sini kundi ang ginahambalan niya mga imahin, no? Ang Katoliko, ti siyempre may mga santos, gatuon, sila abiga, muna ginahambalan nga salagin, nga nagaluhod ka, nagapati kasi na. Ang mga Buddhism, kaya ti mga Buddha ning ilang ginakuan, ano na para sa kay pastor? Pastor, kunti ang Katoliko, galuhod. How about ang mga Buddhism, yung Buddha, ibang galuhod man na sila? So, ang inaludan sa mga Buddhism, actually, mga against God man na siya. Amo na sa panahon ni Moses nga akigid ang Diyos sa tawag na idolatry. Until now, gina-practice na siya. So, why kinalain sa panahon ni Moses sa panahon subong? I see. So may plano siya because of his campaign kay ni pastor nga magkanto sa mga churches, kantuan to ang mga tidak mo gapon mga imahin ni. May plano ka pastor nga in case gid man may mag-surrender pa, kadamo nga mga imahin panlapakan mo pagid ni. So may ma-surrender sa amon ti. Sikreto namon sir, amo man nagyapon sir nga mo brown, pero hindi na namon pag video. Siyempre ma-hurt gid ang mga tao sir. Kung video namon kay balo lang kami. So mas mayo na lang nga taguon diyan namon nga surrender sa amon sir. By the way, anong reaksyon nimo kay may mga nagabash sa imo kung na may mga reaksyon nanari sari nga mga reaksyon ng mga tao? Actually, nabasaan ko ang tanan reaksyon, nasakitan man ko sa tanan nga reaksyon sa akon against sa akon, pero instead nga ginpray ko, kag ginapray ko ang mga tao nga I believe nga maborn again sila tanan. Kag I believe nga ang tanan nga nagatao nga against sa akon dira, I believe nga makamuklat sila sa kamatuoran. Kag kamatuoran tukibon ginila. Hindi lang sir sa ambal, hindi lang sa rebulto, kundi tukibon nilang kamaturan through the word of God nga basahon nila. Nakabatsyag ka man sa feeling of guilt o guilty ka sa nagkakatabo ni? Okay. Sir, wala gi ko kabatsyag, bisan gamay nga guilty. Instead sa mo na may peace ko sa akon nga kaugalingon, kag wala gi ko sir na kulbaan nga batsyag ka kulba. Kag namian gi ko sir, kag grabe gi ko ka peaceful kag joy na palapnag ko ang kamaturan sang Ginoo nga ginreveal sa akon nga kabuhi. By the way, sir, pila ka nakatuig sa Sininga Ministry sa Idalom sa River of Life Church? So, ari na ko sa 14 to 15 years, sir, nga naging ministry ako, nga nagapanudlo, sir. Pero diri, sir, sa South... Actually, sa Valladolid, Sabao, Valladolid, Zone 1. So, 3, manog 4 years kami, sir, this coming March. 4 years na kami. Pero ang simbahan ni mo, Subong din. Ang simbahan, Subong nagtaylo kami from Zone 1 to Zone 5 kay Gutok kami, sir, kagdamo na kami sa simbahan naman. Ano tawag ta ni nga simbahan magyapon, no? This would be an outreach church, sir. River of Life Church Outreach Church. So ang main namon ara sa Lacson Sports Street, Lacson. Sa Benjamin Hall. Sige. Si Pastor Christopher Gayuba, no? Not unless kung may dugang. May Gayuba do ka pamilyar sa apelyido. May Gayuba ko kilala siya na taga-Kanduni ito galing mo. Mga Gayuba, taga-Kanduni? Oo, sir. Taga-Kanduni, sir. Mga pamilya naman. Mga Gayuba. Sige. Taga-Kanduni? Taga-Kabian na sila dapit, guro? Kabian, guro? Kabian. Ha? Kabian. Kaya makon mo. Ato isa kaya malon mo siya, mo nga interview ang programa, ito taga-mulo-bulo ho. Kabalo ka, ang nag-programa Subong, taga-mulo-bulo. Ay. Kadlaw. Taga-mulo-bulo git. Kamusta na, sir? Mga pamilya ko na ang mga taga-Kanduni, sir. Mga Gayuba. Ate, sige. Thank you, good pastor sa time, maginatag mo. Thank you, sir. God bless you, sir. Sige. So, Alvin, guro, okay naman na. No, at least nabatian dala si pastor Blas ang iya side man, kay in fairness siya. Yes, actually.
aksyon na art, no? At least in fairness sa kay Pastor Gayuba, at least napasabata man sa pila ka mga issues, and of course sa sining trend nga nagtrending agi ang ining paglapak sa imahe sa Santo Niño. So rekta diri aksyon Daso lang ko ma-interview si imo kabalo ko nga jutay na malang kung tani nga idog ang lain man nga ministry ng imo yamo. Amo. Tod man. Seriously speaking, kiti si Action Alvin kon nagsigi ni siya actually while sa galing kapasar sa katapusan nga test na ordinahan gini siya bilang isang pari tani. Galing man. Libla din ka na na-assign sa mga mission mo singuna sa Congo, no? Dito? Sa Gua, sa Papua New Guinea. Papua New Guinea, because Congo. Africa, why katilaw, no? Why pa, pero pareho lang kolor. Pero Papua New Guinea, ano pa itong isa? Basta lang ta dito. Sa Gua lang, Papua New Guinea, and balik sa Pilipinas. Tigaling kita, ang katapusan mo nga pagtilaw sa imo dito, kita na balday, ano? Mugit. Sige na, di na magdugang na. Salamat kid Action Alvin. Action na art rekta diri sa area sang Tabaw proper, banwa sang Valladolid with action na ni Kirao. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Alvin Graba. Naging kantuan lang namon kagin pa hambal ang pastor na nung purpose. Nga ang gina-upload sa social media, sa Facebook, nga ginalapak, dunot mo, nagkaladugmok. Ano ganing ginahimo sinasang atong Santo Niño? Anong ginahimo sinaman? Nga daw, porsilana? Ano na sa pagtawag sila nga? Inang porcelain, gano'n, inang madugmok na sa bakyas siya nga nagkaladumok, ginlapak-lapak, no? Di ang ambal diri sa pastor, akig siya sa mga imahen. With your respect, kung ano man yung imo religion, galing do ka, hindi lang galing, hindi ko sao galing, i-video pa. No? I-video pa, Black Dason, lapak-lapakon mo yung imahin, nga, kung ako gani iya, istoryahon ko ng nagapanagiya, kag, kuan mo gid sa in a good manner nga hindi man ma-insult ang tao. Si Ilri Dutilios istoryahon mo ning mag-born again, okay gina iya. Pero kung i-video mo, ako din hindi ko konforme nga i-video mo gid abing ginlapak-lapak mo yung Santo Niño, nagkaladumok ang porsilana. I think hindi ni makabulig no nga makapayo sa relasyon pagid sang duha ka sekta. Makapa-ignite pagid o maglainay pa kumubuot da. No kay respetuhon ta lang kuno muna. Tinguan ta lang convince sila nga mag-intra sa aton religion pero hindi ko konforme no nga lapakon mong imahin lang ay kuan mo pa video so naga-thumbs up pa. Taga didto man to sa amon galing pamilya na lapit lang sa amon sa taga-biyaan ti kilala ko ng mga gayuba da. Galing kay hindi good no nga ilapak-lapakon mo. May mga naga pati siya nagkaroon kundi hindi kita gustong maglinaway kamo sa amuna ha. Kadamo problema ang ginatubang ta may coronavirus pagag iba no. Pero ari sa aton nga linya kay ang Committee on Education, Chairman Committee on Education diri sa Bacolod, Councilor Inisito Novero, ari sa aton nga linya. Councilor, good morning. Good morning, Action Art. Sa bilog nga management and staff ng DYEZ, kag sa aton mga maukot kag palangga at tagpalamati may aga sa inyo tanan. Salamat kina. No, antes yung kantuan ng party sa committee mo, I know that dugay naman ikaw gani nga nangin pastor ya kag nangin preacher pero kuan talaga jutay ng reaksyon alin sing una do ay ka manager nakakuha no way ko kabati si mo nga do nag-video kaya nga ginlapak mong imahe no. At kag sa imo ginambal kay na konforme ko sang imong komentaryo Action Art. Kung mayara kita ang ako lang ni advice suggestion sa mga pangabudlay naton nga terrific man ang ila pasyon para sa kamatuoran kay sa ila ministry. Dapat naman tamdon nga may mga kauturan man kita nga may mga balatyagon nga masakit ninyo. Ginahambalan mo kita sa Biblia nga ihambal mo ang kamatuoran sa gugma. Sa gugma. Sa gugma. Kung magambal ka sa kamatuoran nga sa gugma, imo tinutuyo nga samtang paabot mo sa ilang mensahe sa kamatuoran, ang imo gugma hindi
dapat pamaninguha dapat nga hindi magpasuko sa ila. Friend, amo na. Okay. So, ako yan mismo personally. I am not in favor nga himuon nila. Sige. Masip lang ko di okay do importante ni DepEd nagambal na mga kuan ni cancel na niya no mga field trips ang kabataan another ginahimo karon sa DepEd man pagpasiguro nga hindi ba na mabutang sa alang-alang ang ikayang lawas ng kabataan. Now under sa imo committee diri sa city since nga may ara na magkita gintukod nga task force but nakaistorya ka mo lately sa DepEd councilor kag nano mga ginahimo sa committee mo? Yes, nakaistorya na kami ni sa aton schools division superintendent. Kag naka-meeting man kami sa school board. Okay. Yes, ang local school board po sa aton nga mayor, sa aton superintendent kag members ng school board sa PTA and all the rest miyembro. Kag may plaster kami to nga mga plano para nga mangin preventive actually, no. First, nakasamon sa grana ni Division Superintendent Gladys Ameline de Chavez Sales nga hindi ginaya-allowed sa buong ang field trip. Kag mayara kami to disidihan nga mapakal kami mga 100 ka mga thermal scanner na ipanatag naton sa mga eskwelahan agud gamito nila gatiro lang na sa gatiro na sa actually action art para matiro mo ang hindi kasi lang gatiro nga maigo gid nga physically kundi daw daw leisure ma-detect mo gila yon kung sa tawo may hilanat kung ano yung temperatura reasonably or what, no? Tapos nagpasar kami kahapon tapos guni ang panlungsod balor 10 milyones nga ginaama naton standby fund gamiton sa pagbakal kung ano man ang mga palaklon nga kinanglanon mga gadgets mga years kag kung ano pagid ang kinanglanon nga mangin measures nga makabulig prevent kag protect ang aton mga kauturan sa Dakbanwa sa Bacolod against the INCOV. Oo man kag nag-meeting man kami upod sa mga pila ka mga kagawad ang 2 days ago upod sa aton mayor at vice mayor. Upod man sa aton city health officer sa mga kagawad kag gitagaan sila dutay nga mga information, lectures kag preventive educational inputs. Okay. Sa aton nga pinakakugbatan sa buong novel coronavirus. Sige. So anyway, keep us posted, sir. Kung may ano man nga mga mabulig kita, no, kag Pagis Committee mo, at least mabinuligay kita, pagi diri sa Action Radio, nga ma-inform ng public kag makahimo sa mga initiative para sa kayuhan naton tanan. Thank you so much, Councilor, for the time. Maraming mga salamat, Action Art. Good day. Good rainy day. Good morning. Action Hotline. Councilor Inisito Novero, may mga meetings man, initiative ginahimo siya. As we speak, may ara subong press con galing hindi kago live sa Facebook si Action Dale Salazar. Karon ang detalye sila kay may mga panibagong nga kaso. Ang inang mga detalye inyo makita diri sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ang mga update bantayan. Action Hotline 2006 Golden WD for best.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Hotline. Alas 9:16 na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kaduan ta si Aksyon Dale Salazar. May mga update siya gikan dito sa City Health Office. Mga update, Aksyon Dale, good morning. Yes, Action Art. Nagsaka na sa ang patients under investigation ako na PUI nga ginaobserbaran sa karon sa isa ka medical facility diri sa Mayo Ciudad sa Bacolod. Bangod sang suspected novel coronavirus action art. Ini ang confirm ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus. Sa press briefing nga ginpatigayon diri sa may compound sa Bacolod City Health Office subong nga aga action art. Ang duha ka mga bagong nga PUIs ang ginadala sa hospital kagabi gid lamang action art Pebrero 5. Ang isa diri nagaedad 45 anyos nga babayi, isa ka Pinay. May travel history sa pungsod China kag ang isa pagid ka PUI ining 29 anyos nga Pinay man nga may travel history naman sa Hong Kong kag Macau Action Art. So gin-explain din Dr. Tan ang background ning duha ka mga bagong nga PUI nag-develop ang mga symptoms sa nga nag-abot diri sila sa Pilipinas sa katapusan nga semana sang bulan sang Enero Action Art So amo sa gihapon ang panawaga ni Dr. Tan nga hindi anay mag-panic ang publiko bangod dining PUI hindi na sila makabig nga positive sa novel coronavirus bangod subong pagid lamang adlaw ila ipadala ang specimen sining bag-o nga duha ka mga PUI dito sa may RITM o Research Institute for Tropical Medicine Action Art. Ang mga previous nga mga PUI, like ding 12 anyos nga bata nga lalaki, 58 anyos nga babae nga Pinay, wala pa Action Art sang result kung bala positibo o kung negatibo sa coronavirus bangod dutog karon. Padayon man nga ginakulat sang Bacolod City Health Office ang resulta nga karon pending pa dito sa RITM. Nagpasiguro si Dr. Tan nga constant ang ilas ning communication sa Provincial Health Office regarding sa update action kag datos kining mga PUI kag hining development regarding kining novel coronavirus. So para ang RITM action Dale sa Manila lang nino. Yes, sa ang sa Switzerland that is another kuan na siya do confirmatory pag ina dito. Oo, Australia Action Art. Australia. Amo na siya. Kung in case nga mag-positive sa RITM, ang mga specimen i-forward ini siya dito sa Australian Laboratory for confirmatory test nga tinatawag Action Art. Sige. So, ang dugang siya na karong nga detalye sa udto na lang? And at the same time, ang tingog ni Dr. Tana, mabatean sa pagpangalagad sang Action BBB. Rekadri sa may Bacolod City Health Office ang action nyo. Action Dale Salazar. Una, sa balita sa Action, sa Bacolod Action Radio. Breaking news. Salamat kid Action Dale Salazar. May panibago karon nga patient under investigation. Nawin, amo na ganing ginabal ko sa inyo. Basta patient under investigation, why na nagkakulugan nga positive sila ginayon sa novel coronavirus. Action Hotline. Galing ti uway naging kutsimpo ho. Dili na lang ko anay siguro ang iban nga maminsay nyo pagkarundan lang ni Saud to kay Giselle Itabag Alvarez. Ay nabasa ko na ni Soriano J. Ho. Gang, thank you da. Kay paring Radix Lambot. Good morning man kay Dory Malunis Ilovera. Na kay
paring lipong. O si Kagawad Peter Nobles, niya pakita lang ni Pastor Larry Leon, makasaka sa langit, dapat irespeto ta na lang tani, kada Leon Pastor. Gusto lang na masikat ni Pastor. Action Hotline. Mayari pa rin sinong Edgul Matiko ganayo. Tito, amo na akon, singkwaduro, mantasang salapakon, o kung mga unahon tani ng mga balita, kag concern, paiway talang ni Anay, hindi man makabuling ni basi makapalala pagid sa sitwasyon blanong. Ed, Gulmatiko, nong, salamat gid sa mensahe maging padala. Karon nga aga, no? Action Hotline. Si Digong, nga bata ni paring John Mercurio, ga-monitor ko no siya, Mercurio family dira sa Singkang Airport. Way nakita tiyempo, diri sa ato ng pagpangaragad. Oy, ang ginarekomendar ko sa inyo, para at least masiguro nga naming aton immune system, kapin pas kabataan nga maamo ni ang maluyang immune system nila, resistensya sa lawas, ang ginarekomendar naton, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Damo phytochemicals. Sigurado gid ang pabakuron ni ang imo sini nga immune system. Nga complete siya from vitamin A to zinc. Nga mo nagkinanglanon sa lawas ta. Bisan ano kadamo sa aton pagkaon nga ginapreparar kung hindi kompleto sa vitamina kag minerales. Hindi gyapon na no complete man ang imo sini depensa sa lawas. Tandaan ta, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Wala lamod sa anuman nga chemicals. Gani, ang natural healing properties nga da duna nga dulot sa mangosteen ara gidiya sa sininga produkto. Action Hotline. Why na ta panahon diri sa aton na pagpangalagad with Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action Dorel Cabato kag Action Elry Dotilio. Sa ako naman Action Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,